Good news, 31 ka mga Negrosano na nakatapos sang Australian training kag vocational course. Yaring balita. Sweldo nga masobra 80,000 pesos kada bulan sa sulod sang 3 ka tuig kag oportunidad nga mapaayo ang ila pangabuhi abroad. Ining ginalaom sang 31 ka mga Negrosanon nga nagkuha sang ila sertipikasyon gikan sa Australian Vocational Education Training. Sa 31, 19 diretso sa Australia para sa internship program kag ang iba naman may tsansa nga magtudo Australian qualification sa ilang mga buluthuan. Today is a very momentous, historical day for Negros Occidental. Ang programa sa edukasyon kag training ang una pa lang abahin sang partnership sa tunga sang probinsya kag Northern Territory. Tutukan man ang mga programa sa kultura, negosyo, sports kag iban pa nga job opportunities para sa mga Negrosanon. Negrosanon nga mapa Australia, you will be our ambassador of goodwill. Of course, by doing this, we are strengthening and enhancing the diplomatic relationship between Australia and the Philippines. Para sa bahin sa Australia, bugal nila nga hatagan ihibalo kag oportunidad ang mga negrense bangod sa kalidad sang ila pagserbisyo sa kalibutan. We truly believe that through education, we can change people's lives and make a positive impact for both of our nations. Sa nagligad nga bulan, pila man ka mga negrense ang nakatapos ang training agud mangin contract workers sa Japan, pinaagi sa intergovernment kag public-private partnership.